Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The Vax. We recommend vaccination even sa breastfeeding because kung may ara man nga mag-upod sa milk, it is very negligible, no? A lot of vaccines that we gina-contraindicate naton sa mother, especially sa mga nagabusong mga vaccines nga live nga gina-contraindicate naton, example abi ang mga mumps, measles, rubella, but then after delivery we already advised that they can have the shots or the doses they can already receive because hindi na siya makaapekto sa bata just through breastfeeding. Hindi gid ako makahambal, no? Pero so far mga vaccines naton do wala man sang effect, no? Regarding sa sex drive or do pareho man to bala kagina sang aton nga question regarding infertility. So I don't think nga may effect ang aton nga mga vaccines regarding sa amo sina nga mga sitwasyon or nga mga pamaagi nga maka-affect sang lawas sang tawo.